iyas ni nga guya nga gintunaan sa iya kamatayon. Suno kay Bose, wala man sang record si istorko sa kapulisan kag wala man nakaparecord nga may nabaton nga pagpamahog sa kabuhi. Sa piyak nga bahin, ginako naman sang Leonardo Panaligan Command nga sila ang may kailabdanan sa pagpatay kay istorko. Sa ila pahayag, ila ginaligar nga si istorko ay sa inika intelligence asset sang 62nd Infantry Battalion. Isa na lang sa 39 ka mga Bureau of Jail Management and Penology Facilities sa Western Visayas ang wala nagapatigayan sa full face-to-face visitation. Sunod kay Senior Inspector Mark Malhabor, spokesperson sa BJMP Region 6, ang 38 ka mga pasilidad ang nag-umpisa na sa full face-to-face visitation sa tupang Desyembre. Apa nagapabilin sa non-contact visitation kag virtual visitation ang Iloilo City District Jail Female Dormitory bangod hindi nila makomply ang isa sa requirements nga dapat may dako nga lugar. Dugang pa para sa mga pasilidad nga nagapatigayan na sang visitation, kinahanglan nga fully vaccinated with booster dose. Bangod kun wala, kinahanglan nila magpresentar sa negative RT-PCR swab test result nga nakuha sang 72 ka oras o kun antigen test result nga nakuha sa sulod sang 24 oras antes magbisita. Samtang ang mga newly committed persons deprived of liberty ang ipaydalom pa sa RT-PCR test kag gina-quarantine sang 7 ka adlaw antes isaylo sa ilang jail of origin. Yes, ma'am. So far, diri sa BJMP Region 6, ma'am, except for Iloilo City District Jail Female Dormitory, ang tanan naton nga mga jail facilities open na, ma'am, naka-open na for face-to-face visitation. Na-approve na, ma'am. Actually, isang December nag-start na sila tanan, ma'am. Si BJMP Region 6 spokesperson Senior Inspector Mark Malhabor. Samtang dako naman ang nabuhin sa supply sa droga sa siyudad sa Bacolod matapos ma-recover ang 13.8 kilo nga shabu sa isa ka tuig nga drug operation sa Bacolod City Police Office. Resulta ini sang agresibo nga kampanya sa kapulisan kontra droga sa siyudad sa Bacolod. Ini man rason nga nag-top 1 ang Bacolod City Police Office sa kampanya kontra droga sa bilog nga Western Visayas. Sunod kay Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Jose Edil Manzano, dako ang posibilidad nga magamahal ang bilis sa shabu bangod sa kakulang sa supply. Duwa pa ni Manzano, magapadayon nila kampanya kontra illegal nga droga kasunod sang manduman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginaresto naman ang isa ka babae matapos ang bust operations ang Victoria's PNP gab isang Enero 19 sa Zone 5 Salvacion, Barangay 6, Syudad sang Victorias. Ang nadagpan ginkilala kay Rosie Patricio, 43 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Patricio ang siyam tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson shabu, balor 3,400 pesos. May nakuha man nga kutsilyo kag iman pa nga drug paraphernalia. Si Patricio ang priso karon sa custodial facility sang Victoria sa PNP. Preso naman sa custodial facility sa Kabangalan PNP ang isa ka 23 anyos nga lalaki nga kilala kay John Michael Granada sa barangay Linaw sa siyudad sa Kabangalan matapos nagpangawat sa motorsiklo sa gabi sa Enero 19 sa Gregorio Village, Barangay 3, siyudad sa Kabangalan. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, ginreport ni Chris June Dencio, 34 anyos, isa ka call center agent, kag residente sa barangay Tampalon, siyudad sa Kabangkalan, nga nadula iya motorsiklo nga nakapark. Dugang pa napatigan sa search ang Kabangkalan PNP kag las 11:15 sang gabi sa mga adlaw, nakita nila ang motorsiklo sa barangay 4 sa mga siyudad. Positibo naman nga gin-identify ni Dencio ang iyas nga motorsiklo, kag santo man ang chassis kag engine number nga gin-report nga motorsiklo nga nadula. Sa katapusan nga balita lokal, amat-amat na nga nakapauli sa tagsa nila ka mga puloy-an ang mga evacuees matapos ang enkwentro sa barangay San Jose, Ciudad sa Sipalay kag barangay Kalamandaan, Kawayan. Sunod kay Brigadier General Leo Peña, Commander sang 302nd Infantry Brigade sang Philippine Army, cleared and safe ng lugar kag pwede na makabalik ang mga evacuees sa panginpahayag sini nga may pila ka residente ang nagpabilin sa evacuation sites bangod sang kahadlok kag trauma. Ila pa man karon ginabantayan ang lugar kundi na diskubrihan ang mga landmines kag iban nga kagamitan nga nabilin sa armado nga grupo nga nagkaenkwentro sa 15th Infantry Battalion. Samtang ginoperahan kahapon nga adlaw o kung nagligad nga adlaw Enero 19 si Private First Class Elnar Rojas matapos ang pilas nga naangkon sa iya likod bangod sa pagpangluthang. Nagpasiguro naman si Peña sa mga pumuluyo nga magkasalig sila sa militar agud moprotektahan sila kag nangabay sang kooperasyon sang mga pumuluyo.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligid sa tak na nga alas 6. Affidavit of loss kinahanglan para sa reactivation sang madula ukon makawat nga registered SIM cards. Samtang 6 ka Bucor officers kag 11 pakaiban, ginreklamo na naman si suspended chief akon Bucor Chief Bantag. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Eden. Happy Chinese New Year, Action Boy. Chinese ang dating mo. Feel Daw kita ko na Feel daw, Chine. daw mo na to kahapon ang mga ginasuksok sa mga insekto sa kuano pag opening bala sa mga Kulaujat Festival. yes. Kita ko tong mga Chinese to, daw amo nang ilang ang mga type po. Ah. Ato ka man to kahapon? Wala ah. Awabi ko ato ka mo na nasuksok mong sulit mo na subong. Wow! Naon! Dapat kini buwas ko pa na isuksok kaling wala tabi newscast buwas. To kalain manguro ko mo na isuksok ko sa birthday party mo kay ba si agawan taka spotlight. So subong na lang nakin. Kami no. Napi mga dragons bilang mga. Wow! Ano nang mga kuan niya naman? Mga ano Daw mga chain man na. yes, mga chain. Tapos sinang mga circle na daw mga lucky kuan na nila daw mga mirror nga mga type no. Oh, tapos ari pag doon na. Ano pag ano na siya nga mga Piyaw niya kag ano niyo. Ari hatag ni Action Dorel, ari hatag ni Ems Aboso. Excuse me. okay. Ano na sa amin dumalyabi-labi? Nang ano no do panggamulang charot. Yung mga lucky charms connection. Okay. Sige. Dili na ako kuno kapangita afam. So ano na Kong Hei Fat Choy sa atong Yes. mga Chinese brothers and sisters. Yes. Buwas ng adlaw no? Ang buwas na. lunar year. Kung Sa hey, start what chay ang iban ganino? damo na siya damo na siyang kay balo ka sa China, damo sang dialects. So damo na sang pagi sa paghambal sang happy Chinese. Happy Chinese New Year. May iban man nga wishing you good health and ano amo na iya. Ang meaning niya. Oo. Kaya damo to mo may Fukien, may Cantonese, may Manganese, why Manganese daw. Manganese. Damo mangga charot lang. Manganese daw kuan man na iya. Ano nga po niya daw nutrients man na iya. Sige. Okay, so nag-monitor ko na sa Facebook ha. Please like, follow, and share sa aton ng FB Live.
Morning dira sa kay ni Lana Analin Sabran sa Barangay Tagok sa Purok Manga, Cabancalan City. Kay sa Sabran family dira. Jonalyn Decrepito, good morning man. Kay Joy RR, Joy Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quillas, John Dexter Celis, kay Villanueva lang. Wag ko lang Naga-monitor. Sige. May Stofago, good morning man. Aragyaman si Ma'am Ana Sinoro. Athea Kim Eriman, good morning. Kay Luke Nicor, good morning. Monitor lang sila sa Barangay RSB, La Carlota City. Standby na sa aton mga balita, Lokal National. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 15 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Information and Communications Technology nga ang mga registered users nga madula ang ilas ning SIM cards ang nagakinahanglan sang affidavit of loss kag identification card sa tion nga magpangabay para sa reactivation sa ilang telecom providers. Sunod kay TICT Undersecretary kag spokesperson Aname Lamentilio, kinahanglan makadto sa pinakamalapit nga telco kag ipahibalo nga nakawat ang ilang SIM card o kung nadula. Magdala lang sang valid ID kag affidavit of loss kag i-transfer nila ang ownership. Duga pa ni Lamentilio, pareho ini nga proseso para sa deactivation sang SIM cards kag change of ownership request. Payag sa opisyal, ang problema sa kalabanan nga mga Pinoy kung iswap o kung ihatag ang SIM card sa ila kilala nga tao nga ginadumili sa karon sang bag-o nga layi. Ginpahayag sang National Telecommunications Commission ang 45 ka remote areas ang ilan identify para buligan sa SIM registration. Sa statement, ginpahayag ni NTC Officer in Charge Commissioner Ella Blanca Lopez nga gintukod ang Interagency Ad Hoc Committee nga magadumala sa SIM registration sa mga remote areas. Sunod kay Lopez, nagpatigayon sang pagsapol ang interagency body sa diin, ginpresentar sang NTC sa mga ahensya kag telcos ang listahan sa mga lugar nga na-identify sang SIM Registration Act Task Force. Ginrekomendar sang NTC sa Enero 25 ang pag-umpisa sa rollout sang SIM registration activities sa mga na-identify nga remote areas. Ginaplansya na sang Department of Information and Communications Technology, kabulig ang Department of Justice para magpahamtang sang one-stop shop sa mga naligwin nga lugar sa pungsod. Ginpahayag ni DICT spokesperson Ana May Lamentilio, nagapanguna nga tinutuyo sa mga tikang ang para makakuha sang NBI clearance ang publiko nga pwede nila magamit sa pagparehistro sa ilang SIM card. Magluwas sa valid ID, pwede nga maggamit sa iban pa nga government-issued documents o kung ID kaangay isang NBI clearance sa SIM registration. Sunod kay Lamentilio, natala niya sila nga magsapol sa Interagency Ad Hoc Committee para i-finalize ang guidelines para sa rollout o kung paglansar sa SIM registration sa naligwin o kung malayo nga mga lugar sa pungsod. Ginreklamo sang 6 ka correction officers sa suspended Bucor Chief Gerald Bantag kag 11 ka iban pa sa kaso nga torture, grave threat, grave coercion, oral defamation kag obstruction of justice.
Kalakip sa mga respondents ang si Bantag, Anay Bucor Deputy Security Officer Superintendent Ricardo Zulweta, Anay Bucor Spokesman Gabriel Chaklag, Jail Guards J. Ferson Bonas, Victor Pascua Bayani Aliaga, Rosemary Casyon, Joel Arnold Canoy Latot, Avi Akilit, Edgar Angeles Jr. kag Michael Marzan. Ginkilala naman ang mga tagreklamo nga Sunday Corrections Officer Richie Canha, Lazaro Raffles, Jer Mojado, Eddie Jimenez, Roy Gacasa kag Asher Labrador. Ginpahayag ni Attorney Mauricio Ulep, legal consultant sa Bucor, nga ang mga complainants ang orihinal nga nabase sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan. Sa panaysayon ni Canha, isa sa tagreklamo, ginkastigo siya kag iyang mga kaupod ni Bonas kag mga kaupod man sini sadtong Marso 1, 2022 sa Iwahig matapos mabulgar ukon mabulgar ang isa ka asset sa Bucor kag masunod nga adlaw sa ginsaylo sa bilibid sa diin, ginaligar nga ginkastigo sila ni Bantag. Nakarecord naman ang Bureau of Immigration sang masobra 6 kamilyon ka mga pasahero nga nagabot sa Pilipinas sang 2022. Sa public briefing, ginpahayag ni BI spokesperson Dana Sandoval nga may kabilugan nga 6,125,841 ka pasahero ang nagabot sa pungsod kag 3 milyones diri ang returning Filipinos. So kay Sandoval, wala nalampasan ang pre-pandemic numbers apang may signifikante nga ginsaka ang kadamuon kung ikumpara sa nakaligad nga duha ka tuig. Duha pa ni Sandoval kalabanan sa mga nag-abot gikan sa Estados Unidos, Australia, Canada kag Japan. Samtang naka-record naman ang Bureau of Immigration sang kabilugan nga 6,132,330 ka departures. Na-rescue sa gobyerno isa ka grupo sa mga overseas Filipino workers nga ginahimo nga cryptocurrency scammers sa Cambodia. Sunod kay Department of Migrant Workers Under Secretary Hans Leo Kakdak, malapit na nga magkapauli ang siyam ka OFW kag subong tayuyo na operasyon sa ahensya agud mabuligan ang iban pa nga mga Pinoy nga nagakinahanglan sang bulig sa Cambodia. Pagsaysay ni Kakda ka ang mga biktima nga Pinoy ginapapati nga magatrabaho sa isa ka call center kag pag-abot sa Cambodia may magasugat sa ila sa airport kag ginadala sa probinsya sa diin ginapatigayan ang cryptocurrency activities nga ang ila ginabiktima among mga taga-US. Dugang pa ni Kakda ka ang ginapatrabaho ang mga Pinoy nga biktima sang tubtob 16 ka oras sa sulod sang 7 ka adlaw kag may iban nga ginakastigo kaangay sang ginakuryente. Tungod sini, nagapanugyan si Kakdak nga hindi pagpatula na matanyag nga trabaho nga wala nagalabay sa DMW o kon sa Philippine Overseas Employment Administration. Nagsaka sa 11.8% sang pamilya nga Pilipino o kon 3 ka milyon ka individual ang nagutman kag wala sang makaon sa katapusan nga 3 ka bulan sang tuig 2022 kadungan sang pinakabarasi nga pagsaka sang presyo sa malaklon sa sulod sang 14 ka tuig. Ini ang ebaluan sa social weather stations matapos ginpagawa sa publiko sang Huwebes ang ilang hunger rate survey nga pitigayon halin Disyembre 10 tubtob 14. Naglala ang inflation sa 8.1% tungod sa pagsaka sang presyo sang pagkaon. Sunod sa PSA, 51% sang pamilya nga Filipino ang pigado sa paglantaw sa nakagulingon sa marasig nga inflation. Sa isa kagatos nga sa survey ang ginhimo sang SWS halin pa sang 1988, ang Mindanao ang pinakamasamay may mataas nga mga kanamuon sang ginagutom. Nagpanguna ini sa 38 ka survey. Halin sa 1.1 milyones ka pamilya sa Balance Luzon kag sang Oktubre, nagsaka ang kanamuon sa pamilya nga ginagutom sa 1.3 milyones sang Disyembre. Nagsaka man ini sa Visayas halin sa 336,000 pakadto sa 576,000. Sa piyak sini nagnubo ini sa Metro Manila halin sa 558,000 ka pamilya pakadto sa 399,000. Halin sa 898,000 nabuhina naman ini sa Mindanao sa 738,000. Ginpahayag naman sang napreso nga anay senadora nga si Leila de Lima nga ginabaton niya ang pagpangayo sang kapatawaran ni Anay Philippine Charity Sweepstakes Office Board Member Sandra Cam. Suno kay de Lima, malipayon siya bago naghinulsol na si Cam sa iya nahimo kaginbaton niya ang pagpangayo sinisang sorry. Suno sa Anay Senadora bilang iya Anay Co-PDL sa sulod sa Philippine National Police Custodial Center, nanginsaksi siya sa mga pagpangabudlay ni Cam bangod sa iya kondisyon medikal sang siya pa ang napreso.
Sa isa kapag sinapol, ginpahayag ni Cam nga gingamit siya bilang tool agod mapreso si De Lima. Suno kay Cam, nagbulig siya sa pagkuha sang ginaligar ebidensya batok sa anay senadora. Angot sini si De Lima ang napreso sa Philippine National Police Custodial Center sa sulod sang Camp Crame halin pa sadtong Pebrero 2017 bangod sa mga alegasyon nga siya ang nakapulos sa illegal drug trade sa sulod sang New Believer Prison sadtong siya pa ang Justice Secretary. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 23. Good morning, danay kay Edna Baroba sa may Manapla. No? Si Cecil Bikbek, ang inatamyaw niya lang ang Farbob C Incorporated. Do mga mangunguma ni Guru ay dito sa bago. Do organisasyon ni sa mga mangunguma dito. No? Kagawa din Bong Jocampo, pud kay Kapvito dira ga monitor pod sa grupo, no? Hindi kay sa kapian ni Wala Chona. pa lagro ka abot yun. Good. Basi sirado pas tuna. No? Homa Lumena, good morning man kay Ma'am Luisa Luing Melos, kag kay Melchor Melos dira, kag kay Marico Teresa Linaha Kayaw, kag pari Gilbert Kayaw. Si Councilor Akoy siya bla, morning dira. Kita tayo kami nagligad sa Kapitolyo bla. Si Boy Duran no niko si Akoy siya no councilor sa sakuhan sa siyudad sa La Carlota no. Perfect. Sige kagay Caroline Razonable Henson, good morning man. Mga ka-aksyon, ninyo ginpamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!